Sa skulang, ini ang pahathag sang duwa ka estudyante sa Gimbal National High School nga nag-ako nga upod sila sa mga nagpang-vandal sa dingding, pertahan kag salog sa third floor sa senior high school building sa Bulutuan. Base sa impormasyon nagikan sa DepEd SGO Iloilo, may isa pa ka estudyante nga gintudlo ang duha apang nagpanginwala ini sang ginpakigangutan sang school officials. Ginklaro man sang SGO Iloilo nga wala sang ginhimo nga ritual ang mga estudyante nga kaangon sa mga markings nga nakita sa salog. Ginpaidalom na sa alternative delivery modality ang mga imbolbado nga estudyante samtang nagapadayon ang investigasyon. Ginapadalman man sang SGO Iloilo ang pahayag nga may kaangtanan sa pagturasok sang isa ka manunudlo sa abyansang tatlo ang ila ginhimo. Since gusto mo natin ma-secure ang safety, no? Kag security, isang safety sa sarili mga kabataan. So for now, nag-adapt kita sa alternative delivery modality. May mga corresponding interventions nga in-identify, in-hatag ng aton eskwelahan through our Child Protection Committee.